Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, July 9, 2025. PNP-NIR Regional Director nag-surprise inspection sa mga police station sa Bacolod. Negros Power, ginasugura na ang underground cabling sa Lacson Street sa Bacolod. 11 anyos, nakuhaan sa pakete sa suspected shabu. Mangga nga hilaw, ginatudlo nga rason sa paglain sa pabatsyag sa mga estudyante sa Canlaon City. Kag sa Good Vibes, duha ka mga Negrense nagtapos nga may Latin Honors sa UP Diliman. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, 600 ka mga ido kag kuring ginpangkapon sa Bacolod. 1,000 ka mga ido kag kuring labi na mga layaw target nga makapon sa Bacolod LGU sa sining nga tuig. Antes pa man nagbukas ang Robinson's Place Bacolod sa mga customers, nagdagsa na ang pila ka mga fur parents dala ang ilang mga hinuptanan nga ido kag kuring para maka-avail isang libre nga kapon. Ginpahayag ni Assistant City Veterinarian Dr. Jeka Kabugwason ang nahauna nga libre kapon program pamaagi sa nga Bacolod LGU agud nga mapahagan-hagan ang kadamuon sang strays sa syudad kag mabuligan ng mga pet owners sa ilang pagtatap sa ilang mga hinuptanan. Upod sa grupo sang Animal Welfare Group, target sa syudad nga makapon ng 1,000 ka mga ido kag kuring, ilabi na ang mga na-rescue karon nga tuig. Nagbulig pa sa libre kapon program ang pila ka mga volunteers, pareho na lang ni Linay sang Negros Kyla Rose Romarate nga isa man ka animal rights advocate. Kabahin sa nagpadulong sa mall ang pamilya ni May Claire Maniego. Dalang ila ido nga si Summer, isa ka rescue nga ila gin-adopt. Ang programa actually naton part ni diri para sa aton yung mga stray dogs. Kay in partnership with the Animal Welfare Group diri sa Bacolod, miyara kita nga to nga Capture Neuter Vaccine Release Program. Masilingon ng mga stray dogs ni yung pangkuha sa dalan, kapunon, bakunahan, kagi-release back sila para mangin community dogs and cats. Kasalamat kita nga we have vets, no, and coming from Manila through Biyaya Animal Care, we're very thankful kay aside pa mga veterinaryo, nagdalagit sila sa ilang mga supplies. Instead pala sir nga i-baydan pa namon nga mga ang money nga ma-spend namon sa para sa kapon, mapakal na lang namon para naman sa amon nga pets nga sa ilang mga food, sa ilang mga grooming. Sa number 9, ang Sugar Cultural Landscape of Negros Occidental ang opisyal na nga nalakip sa tentative list of UNESCO World Heritage Sites. Ang mga milestone ang gipahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa iyang inaugural address sang Martes sa inaugural session man sang sangguniang panlalawigan. Sunod sa gobernador, ang amo nga pagkilala panugod lamang kag tinguhaan sa probinsya nga ang landscape sini nga nadihon sa maragtas, mga ginpanubli, kashuman ang pagpangabudlay ang makakuha sang amo nga pagkilala gikan sa UNESCO. Dugang pa ni Lacson ang turismo sa Negros Occidental ang padayon nga nagatinad. Sa nagligad nga duha ka tuig, naka-record sang padayon nga double-digit growth bahin sa visitor arrivals ang probinsya. Ginatutukan ang turismo hindi lamang bilang sa bahin sang cultural showcase, kundi bilang economic driver nga nagahatag sang trabaho, nagatid-ong sang local enterprises, kag alagyan para mapakilala sa bugos nga kalibutan ang istorya sang Negros Occidental. Sa siningabulan suno kay Lacson, igalunsar ang Culture Hub Tours. Ini ang kabahin sa pag-promote sang local heritage kag pag-highlight man sang tourism destinations para sa mga turista. Promote local heritage and highlight our tourism destination and to give both our local and international tourists clear and hassle-free options.
Sa number 8, 8 billion pesos nga proposed funds ang SRA gamiton sa solar-powered water irrigation system. Kabahin sa malapit 10 billion pesos nga budget proposal sang Sugar Regulatory Administration ang small-scale solar-powered water irrigation system nga ginapaabot matigayon sa madason nga tuig. Ginsiling ni SRA Administrator Pablo Luis Azcona nga plano nila nga ipain ang 8 billion pesos para sa irrigation system agud nga masolusyonan ang epekto sang El Nino phenomenon sa mga katubuhan sa pungsod, ilabi na sa Isla sang Negros. Kabahin sa nabilin nga kapina 2 billion pesos nga proposed budget ang ipain sa Soil Rejuvenation Program para sa mga katubuhan sa Luzon, labi na sa Batangas kag Tarlac nga makabig highly acidic ang duta. Ginatan-aw sang pamunuan sang SRA paagi sa 3-year program madugangan ang sugar production sang 180,000 metric tons sa tuyo nga hindi na kinahanglan pa sang pungsod ang mag-import sang kalamay. Sa record sang SRA, hindi magnubo sa 10% ang tuigan nga ginubo sa sugar production tugas ang mainit nga panahon sa nagliligad nga mga tinuig. Dungan sa ginapatuman nga programa sang SRA ang pagpabaskog sang research and development para sa panibag-o nga mga varieties ang tubo nga sara makaluwas sa init kag bisan pa sa pagsalakay sang peste. At least we could cover about 160,000 hectares ang plano, and that will all still be based on production numbers. So, as we all know, ang production sang kalamay sa Pilipinas, majority ari sa Negros. So, majority sinasang project, I think, will fall in Negros, Panay, and Bukidnon. Sa number 7, masobra sa 1 million pesos nga balor sang suspected shabu nakuha sa drug bust operation sa Bacolod. 5 ka mga persona ang ginakop matapos makuhaan sa 200 grams nga ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor 1.3 million pesos kaina sang kaagahon. Arestado ang isa ka high-value individual kag 4 niya ka mga kaupdanan. Ginpatigay ng buy-bust ng katapos ng City Drug Enforcement Unit sa Poroclube, Barangay 3 sa Bacolod. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., pamuno ng CDEU, isa sa mga gindakop ang makabig high-value individual. Samtang ang iba niya nga mga kaupdanan ang may mga kaso angot sa illegal nga droga kag may isa sa ila nga may anay kaso nga frustrated homicide. Duga nga kaso angot sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa mga gindako. Sa number 6, 11 anyos na kuhaan sa mga pakete sang suspected shabu. Martes ang hapon gin-turnover sa Bacolod Police Station 7 sa kagawad sang Barangay Vista Alegre sa Bacolod ang 11 ka sachet sang ginasuspetsuhan shabu nga ginalegar nakuha sa isa ka menor de edad. Ginsiling ni Police Captain Dax Santillan, ang hepe ng Station 7, ginahulat pa nila ang resulta sang laboratory examination agud mahibaluan kung shabu gid man ang mga nakuha. Sa interview sa media kay Kagawad Elizalde Benedicto, iya ginpahayag nga nakita nila ang bata nga may bit-bit nga mga sachet kag ginpitik-pitik ini. Sang ila siya gintawag, gulpi lang ginhaboy sang bata ang mga sachet sa salog sang gym. Sang ginpamangkot ang bata, iya ginsiling nga napulot niya lamang ang mga sachet sa basurahan. Gintipo naman sa kagawad ang mga sachet nga ginabulubanta 5 ka gramos kag may estimated price nga 34,000 pesos. Gin-turn over ng bata sa iya ginikanan. Sa number 5, mangga nga hilaw ginatudlo nga rason sa paglain sa pamatyag sa mga estudyante sa Canlaon City.
Sa statement nga ginpagwa sang lokal nga panguluhan sang Canlaon City, ilagin athag nga ang mangga nga hilaw nga ginkaon sang 11 tanan ka mga estudyante sang Tabalugo High School ang nangin rason sang pagsuka nila Lunes sang aga. Gilayon nga gindala sang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga estudyante sa District Hospital matapos nga maglain ng ila pamatsyag kasunod sang flag raising ceremony. Sa statement sang LGU, ilagin sila nga mahimo gastrophageal reflux o GERD ang nangin rason sang pagsuka sang mga estudyante. Sa subong safe kag under medical observation ang mga estudyante. Sa number 4, Senator Bam Aquino nagklaro nga sila sa gihapon kaupod sa independent bloc sa Senado, Nanday Risa Ontiveros kag Francis Pangilinan. Ini sa tunga sa nagagwa karon nga balita nga laban nga matabo nga magaupod sila ni Pangilinan sa majority. Ginapaabot ang pagpamuno ni Pangilinan sa Committee on Agriculture kag si Aquino naman sa Education. Si Aquino ang yara sa Bacolod kag nagbisita kay Governor Eugenio Lacson kay inasang aga lakip ng pagpasalamat sa suporta nga nahatag sa iya. Sunod sa iya, importante ang mga komitiba nga ila makuha kag padayon pa ang pag-finalize nila. Ini ang ilang ginaistoryahan kag mahimo nga bangod sa mga committees nila, magabutang ini sa ila sa nagkalain-lain nga mga lugar. Kung magasuporta man siya sa presidency ni Senator Cheese Escudero sa 20th Congress, ini ang ila pa man gina-finalize. Samtang pila sa gintalakay nila ni Governor Lacson, sunod sa senador, ang reforestation projects ng DNR kag suporta sa sugar industry. Darasang climate change pathag ni Aquino may tion nga naapektuhan ang pagtupa sang ulan, gani nagkulang ang kinahanglanon nga tubig para sa katubuhan. Ginalantaw nga mahimo maggamit ang solar irrigation para makabulig man suno sa iya. So baka kailangan ng tulong sa solar irrigation and all of this. No? So these are different things that we want to help out on. But more importantly, sabi ko rin kay Governor Bong na moving forward, I'm a phone call away. Kung may kailangan ng probinsya, pwede tayong tawagan at pwede tayong matulungan. You mentioned the reports in the national newspapers that you have betrayed the opposition and have left Risa Ontiveros alone because you're joining Cheese Escudero. No, we're still together in the independent bloc. But syempre right now we're finalizing the committees. No? And as I've said before in previous interviews, the education crisis in our country needs to be addressed. So mahalaga po yung committees na makukuha natin. So pinag-uusapan namin yon, we're finalizing. But definitely, pagdating po sa mga stands on many issues, we're all still very together on that. So you'll remain within the independent bloc? No, actually, we are an independent group, but with regard to the committees, we're still finalizing that. And we might end up in different places also because of the committees also. Sa number 3, Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. ang ginaduso nga mangin presidente sang Negros Association of Chief Executives o CUNACE. Si Escalante sa karon ang pinaka-senior sa mga bago nagpungkong alkalde matapos ang 2025 elections. Yara na siya sa iya last term pero sadto pa nakaserbe na siya alkalde sang Cadiz sa sulod man sang 3 ka termino. Wala pa man siya makadesisyon pero iya ginsiling nga mahuya man siya magpamalibad sa mga nagaduso sa iya. Sa Biyernes, magasapol ang mga alkalde sa probinsya para diri. Mga 17 tubtob 18 sa 31 ka-alkalde sa Negros Occidental, sino kay Escalante, ang katapos ang UNEGA. Ang nabilin katapos ang Love Negros, kasubong man, mga independent. Nagapabilin man ang coalition sang Love Negros kag UNEGA. Si Escalante, ang Secretary General sang UNEGA. Si Anay Victoria City Mayor kagkaron 3rd District Congressman Javier Miguel Benitez ang nagserbe o kung nagserbe nga presidente sang Negros Ace. Akong pinaka-senior na mayor. I'm on my last term, on my second
Oo. So ginadusok ka sang iban? Ginadusok ko sa iba no, na it's about time. Will you take it? We will see. Wala mo ko decide. Pero di laban-laban. Siguro mahuyaman ko. Pero decidean pa na siya mayor sang love kag Yunega, hindi na? May coalition, merger gyapon. Sa number 2 underground cabling system, ginasugura na sang Negros Power sa Lacson Street, clearing sa mga linya sang kuryente kag poste suguran sa Agosto. Humalin sang Abril, ginsugura na sang Negros Power ang boring operation ako ng pagabuho sa area sang Lacson Street, halin Capitol Lagoon hasta sa BS Aquino Drive. Kabahin ini sang Phase 1 sa ginapatuman nga underground cabling system project. Ginasuguran pati ang pag-obra sa mga precast manhole nga ibutang sa mga ginkutkut nga portions ng dalan. Ginsiling ni Negros Power President kag CEO Roel Castro nga mahimo sa Agosto tubtub Setyembre masugura ng clearing operation halin sa pagkakas sa mga linya ng kuryente kag pagkakas sa mga poste sa kilid sang dalan Lacson. Ginatanaw nga sa Disyembre matapos ng underground cabling system nga pagagamiton pati sa mga telecommunication company. May 79 million pesos ang gintalana nga pondo sa Negros Power para sa among nga proyekto. Ang underground cabling system ang kabahin sa mga priority projects ni Anay Mayor kag karon Congressman Albi Benitez sa tuyo nga malubad ang problema sa spaghetti wires o kung ang mga nagalaylay nga kable sang kuryente sa syudad. Lay down, no? At saka it's already ongoing actually. Kaya lang hindi masyadong mapapansin yan because we are not going on the open trench, no, na yung bubungkalin sisirain and then affected yung traffic na ito. So what we're doing actually is yung yung boring na horizontal boring. Kag sa number 1, PNP Negros Island Region Director nag-surprise inspection sa police station sa Bacolod. 5 ka minuto nga pagresponde ang gintestingan yaman. Nakahingagaw ay han responde. May report si Romeo Subaldo. Ikaw ang? Oy, si Then? Captain Glenn Montaño, sir. Ano dito, Glenn? Ano to? NPCS. May mga police stations nga personal nga ginbisita si Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay, ang PNP Negros Island Region PNP Director. Ang Station 5 sa Barangay Granada sa Bacolod ang ginkadtuan niya. Ginpangita kung ara o kung wala ang station commander. Magandang hapon na. Oo. Ikaw ang desk officer natin dito? Okay, sige. Nandiyan si station commander mo? Sa SPO, basta siya nagpalab siya ng... Turo mo ako dito, sana... Ito sa investigation officer. Ginusisa ang kada opisina sa sulod sang PNP building. Siya ng natin, police clearance. Ito po, sir. Sige, di ba? Pati ang klase sa mga kaso nga ginareport sa kada police station, iya man ginhibalo. Possession? 5 na huli, sabay-sabay sila. Drugs. Ang Station 10 sa Barangay Handumanan, ginsurpresa man. Gincheck ang pamaagi sa paggawad sa police clearances. Yung mag-standby dito. Pag kinuha na ng picture, dito na lang sila, sir. Dito tayo sa kabila. Pati ang kahimtangan sa mga ginadetain sa kada police station, ginusisa niya man. 2. Ano kayo kaso mo, kuya? Ano man? Huwag kakabalo? Huwag kakabalo. Hindi na alam. Kag kundiin nagakadto ang mga patrol cars, ginhibaluman. Gintestingan man kung masarangan masunod ang 5 ka minuto nga pagresponde sang kapulisan sa Bacolod. Intersection of Palihis and Circumferential Road. 10-4. Send personnel now. Gintay man. Nagulat si Ibay sa corners ng Circumferential kag Alihis Murcia Road. Nagpatawag sa pulis nga pwede makaresponde sang among oras.
Kag, sa sulod sang 2 ka minutos kag 21 segundos, may nag-abot nga PNP patrol car. Masami, ginapatigayan ng surprise inspection para may baluan ang sitwasyon sa kada police station kag kung ano sila kahanda kung may nagakinahanglan sa bulig sang pulis. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes, duha ka mga Negrense nagtapos nga may Latin honors sa University of the Philippines sa Diliman. Isa ka taga Bacolod kag isa ka taga Hinigaran. Ang ilang istorya sa report ni Sheila Helera Braga. Naghatag sang dungog ang duha ka mga Negrense nga nagtapos bilang summa cum laude kag magna cum laude sa University of the Philippines, Diliman. Nagpanguna sa Class 2025 sang School of Economics sa UP Diliman si Jose Marie Monterola Jr. sang Hinigaran. Siya ang nagtapos bilang summa cum laude sa kurso nga Bachelor of Science in Economics, minor in Mathematical Foundations and Methods. Sa valedictory speech ni JM, iyaginsay-say ang mga inagyan niya. Ante siya nakalabot sa kung ano ang may ara siya subong. Dako ang nangin papel sang iya mga nagliligad. Akin before, ganito ang buhay ko. I woke up at 5 or 6 a.m. to take a bath and prepare before riding a tricycle from Uma, that's an Hiligaynon word, or a farm field, if you don't know that, to a national high school where my mother had a karinderya. Tapos pupunta kami sa palengke, ako yung tagabuhat ng mga paninda niya. Tapos magluluto siya at papasok ako sa school. And whenever I came home early from class, I would help sell food to students. I sold adobo, gulay, and even sliced or kiniyad na fruits like papaya. 10 to 20 pesos yung ulam and tapos 5 pesos yung mga fruits. Marami ang bumibili tapos wala nang time calculator. Kaya for the change, I did most of the calculations in my head. Siguro kaya nag-improve yung mental math ko because of that. Tapos higit ko siya nagamit sa linear algebra at Econ 106. Kinanglan niya nga mag-adjust sa lingwahe, schoolwork, pati na sa pinansyal nga aspeto. Throughout the years, I came to know that I'm not the only one in the room who had to fight silent battles. Maybe your story didn't begin with congratulations either. Maybe you also faced bumps in your journey here in the school. And maybe you also had to work part-time jobs to support yourself and get a little closer to your dreams. I know a lot of people like that here. And you guys really inspire me to face the future with a smile. And maybe at some point you even thought you don't belong. But here we are, not because the journey was perfect, but because we kept on going. And up to this point, I still carry with me the people who did not make it here. I've met people who were smart, masipag, at may pangarap, but they were not given the same opportunity. Some didn't finish school, and some didn't even have the chance to try. And honestly, I really think about that a lot. Because sometimes success is not just about talent or grit. It's about having the space to breathe, to focus, and to try again. And as someone who has experienced what it feels like to be left behind, I know this is a privilege that many of us never really had. Many of us got here not because we are better, but because we are luckier. Kaya habang tumatanggap ako ng parangal na ito, I receive it with pride, but also with humility. Because I know there are so many others who could have stood here too, if only the world had given them the same chance. Parehos kay JM, hindi man nangin mahapos ang ginaagyan ni Hazel Hereda, isa ka bakuludnon nga bata sang taxi driver. Si Hazel ang nagtapos bilang magna cum laude sa UP Diliman sa kurso nga Bachelor of Arts in Political Science. Sa UP na ko, I found myself wanting more. I really wanted to go out of my comfort zone and explore the world. That is why sang college ko, nag-try ko nga mag-apply for internships, mangita side hustles, mangita part-time jobs. Not just because kailangan ko magbayad sang bills ko, kailangan ko magbayad sang pagkaon ko, but at the same time, I also wanted to experience life. I wanted to learn more new things about
my chosen career path, and at the same time, I want to learn from other people. Nagdako si Hazel sa Barangay Granada sa Bacolod, kag agod makaeskwela sila sang iya utod, nagamaneho sang taksi ang ila amay samtang ang ila iloy ang nagaatipan sa ila. Isa ka scholar si Hazel humalin elementary, junior high school kag senior high school sa University of Negros Occidental Recoletos, kag siya ang consistent nga valedictorian sang ilang batch. Ang amay ko taxi driver, and I've seen him sacrifice 9 hours of his life. Idulong niya ko sa aga, mga 6 a.m. pa lang sa UNOR, tapos madrive na siya, kag mangita na siya pasahero, hasta makatapos ko makagwa ko sa eskwelahan before kikadamo sa akong extracurricular activities. Makagwa ko mga 7 to 8, ka-drive pa na siya Japon, and mabugtaw siya aga para lang i-plan siya ako nga bayo, para lang ma-ensure nga okay ako bisan ano kabudlay sang kabuhi namon. And at the same time, my mother's support. Nakita ko gid kung paano nga kasalakit na iya nga kamot sang panglaba, sang pagplansya, sang pagluto, sang pagkaon namon, just to ensure that my only concern growing up was just to study. And I think mugi na ang rason kung nga sang nag-college na ko. Gintry ko gid mangita sang obra, gintry ko gid nga makabulig sa ila. Kaya hindi ko man gusto nga makita lang sila nga tigulang na pero baka-baka Japon just to feed our family. Plano karon ni Hazel nga tapuso ng kurso nga law sa Ateneo de Manila University kag nagalaom nga mangin abogada sa palaabuton agod makabulig sa iya ginikanan kag sa mga tawo nga nagakinahanglan sang bulig. Pareho kay Hazel kag JM nga madamo sang inagyan nga kabudlayan, apang wala sila naguntat. Kabaylo sila ang naghimakas, kag karon nangin madinalag-on sa napili nga mga kurso. Sheila Hilera Braga para sa Digicast Negros. Kagitang naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Jelwin. Good PM, Ma'am Barbara, Digicast Negros. Happy Wednesday sa tanan. God bless us all. Kay Mirna Garrido Clavel, Good PM Digicast, watching from Payao. Kay Romel Mahilom Galio, good afternoon Ma'am Barbara, kag Digicast Negros. Kay Jonathan Tere, maayong hapon po, mayong hapon man sa imo. Kay Jubeya Yap Janela, maulanon nga hapon gikan sa Baguio City, Digicast Negros. Kay John Randolph Rubin, good afternoon. Salvador Española, mayong hapon Digicast Negros, watching live from Hinigaran, Negros Occidental. Kay Ray Tuhaw Tinosan, mayong hapon Digicast Negros. Kag kay Maricon Gamboa Hayashi, good evening Digicast Negros. And of course, kitang naga-congratulate sa mga Negrense nga nag-aton gin feature bago lang para sa ilang kadungganan nga nadala sa aton man nga probinsya. Kagamuya to ang top 10 stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Mayong hapon.